Cagayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog Kaghandurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. My God, I hate trucks. Sa liwat mayong gabi, kamusta naman mga panangan ng Matag Panamati Region-wide? Magkapanagad kita sa nabili ni sa Kauras, 13 minutos karong adlaw Miyerkules. Bat ini ang numero sa kalendaryo, Pesa 7. Nagapabiling kita gyapon sa bulan sang Septyembre sa tuig 2022. 109 dias na lang ang nabilin, mag-abot na ang adlaw sang Pasko. Kag may nabili pa kita nga bali 116 dias. Goodbye sa 2022. Welcome sa 2023. Miyerkules naman nga edisyon sa inyo siri nga palatuntunan sa kinahanglan liwat naman naton nga manging kabuylong. Ang bilog naman nga puwasa sa aton news team aton siri nga mga correspondent sa pagduro naman sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blotter entry, record of events, opisyal nga nabalag sa police blotter entry aton siri kapolisan Central, Southern kag Northern Negros. Dala na ang napulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Ang atong mga pagbantay sa sitwasyon sa Metro Bacolod. Ang atong sinimata kadulungan oras sa kagabiyon ang atong siring Patrol 1, Bravado Patrol. Kay na pa nagalambiyaw sa pinakabahin sa probinsya, Dakbanwa sa Bacolod, ato naman liwat nga bantayan, ato naman liwat nga himulsuhan, amat-amat naman nga pagdalom sa kagabihon. Anano pa nga mga eventualities, why tamang ginapangayo from where the action is. Ara si Action Dinaboso nga magaresponder pang Miyerkules edisyon. Back to back sa ato nga piloto aksyon papang Nixon Tahom. Update sa mga balita national, international, just in report, breaking news, flash report. News Center, ginatutukan ni Action ang Defensor Lisay. Of course, na magkita sa atong sining ang mga technical partner diri sa Studio A. Master Control sa technical side. Puwersa ni Broadcast Engineer Henry Espolgar. Back up diri sa atong IT expert Action JM Baikin. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talok, Syudad Sagbago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinahanglan ng inyo siniragad ang inyo sining angkor man Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Update ninyo ako sa labirin isa ka oras, 11 minutos nga pagpangalagad. Diri sa inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon. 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 Radyo. Aksyon. Sa mga nagalantaw sa ito siling Facebook Live, ang inyo siling mga greetings paramyaw. Tagaan na karon chimpo kag igtalopangod. Later parts ang atong siling pagpangalagad. Ang atong lamang ginaayo permi sa inyo. Pasulit-sulit like kag palihog share para everybody happy. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon!
naya-naya ang lakat sang panahon karon nga kagabihon ikumparar ta gabi ti may ara nga pagtupa sa nga ulan ilabi na gid kahapon sang hapon pero ining adlaw thanks God kada wala ulan no halin sang aga sang ugto sang hapon hasta sining kagabihon daw nangin paborable ang lakat sang panahon para sa aton nga mga negosyante nga naganegosyo oras sa kagabihon especially sa panghingaron dira sa aton nga Kapitolagun ang aton nga mga balay Ilimnan ang aton nga mga balay Kalanan medyo pigaw-pigaw ang mga customers hindi pa sweldo ang iban ti pulo panyapon gamay ang iban ti uluwan batol antes magpuli ang iban ti bago lang katapos panyapon one battle para pa tunaw-tunaw pagkaon ang aton permi nga reminder kag rejoinder masami sa tamatag palamati basta nakainom kung pwede lang sir ma'am ayaw lang magdala sa lakyan ha pasulit-sulit ang damo na sa mga kaso sang aksidente nga nagakanabo sa palibot-libot sa atong probinsya especially sa Dakbanuan sang Bacolod akon imo padalman ang mga biktima sang aksidente sa dalanon ilabi na ang mga nagamotorsiklo kalabanan nakainom sang agwa di pataranta mabatsagan ina sa nga atong kapulisan kay ang ilapus nga daw turo nga baka panimaw ilimnon ti worst kay nagligad nga mga sinimana do 2 ka semana mga nakaligad may mga aksidente diri katabo sa Bacolod ang kalabanan sa mga biktima patay ato blang tricycle blang nga gulpin ito nagliko nga sakay ang 3 ka pasahero dala ang driver biglang liko ti kami nagahagunos nga tracking binuguan ang tricycle nila 3 sila nakalamatay isa to sa napatay 17 anyos yamak Morabanwa drama sa Mandalagan atong empleyado kanoneko October o November dumanog lakat putos Taiwan mapauli man sa Mandalagan sakay sa iya motor dasig ang dalagan binungguan niyang tricycle sos napiod kitang sidecar sa tricycle pumiod mang lawas ang biktima patay man nan muna mga aksidente okay na aksidente nga bulo bakiras na kag bulo balda kay madala na sa hilot-hilot kag hampol ka dahon kakasla pero kung maglilitik na ka maglabuka tulaan mo da baw agod to kaginunoy kundi manason kundi hospital 6 feet below the ground Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! amo na nga wagi kita kakulang kung gabi nga mag-remind sa aton sinema kaksyon kung manog puli na kag daw wala man lang sa emergency hinahinay lang papadalagan ang importante da nga safe and sound ka pag-abot sa imo destinasyon. Ang ato nga makapolisan diri sa Metro Bacolod nagapatigayo na sa ila sining nga routine nga obligasyon Police Visibility Patrol Saturation Drive Oplan Sita Oplan Bacal sa tag sa nila sining nga mga areas of assignment o sa mga tag-iya sa mga balay balangara sa mga housing kag sa mga suro subdivision ulo ligmat nga mo kada may nga naga randadi kag nagawalda-walda naman kung oras ang kagahon kasulo surveillance sa ilan naman nga target sudlon mga kawatan mula kong kagahon ibaw ulo ligmat kita ha muna nga antes na magtulog kinanglan ang aton nga puluyan nakalak ang tanan nakalak ang tanan
Amo nang importante sa tanan. Nakalak ang bintana, ang puwertahan. Para kung may plano gimang magsulod ang kawatan, hindi niya madali-dali buksan. Pag tagol sang ido sa usaran nyo, bulubog tao kag luli-li. Base ko nagatiid bla. Balo ko naman sa mga kawatan, subong nga ang ginabantayan, ang gihula sa tagbalay, yung mga kagahon, mga tagala una, alas 2, alas 3, amo na mga oras nga nugwa sa aswang. Amo na nga tikong gabi, medyo gamay man nga paghalong, once in a while, liso-liso, masiligdaan, hindi lang magparumatay. Walo ka naman ang kawatan nga bantay, luta lang na yan. Pag may tsansa, gabunal. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Action Radio Philippines Dollar Time, alas 9:57 na. 3 minutos na lang nabilin antes kita mag-aongo sa tak ng alas 10. Dasing lang sang oras na no. So far, so good ng lakas ang panahon. Kung may mga pag-ulan-ulan sa bahin sang Palawan kag Mindanao, dalain na sang Intertropical Convergence Zone o kung natawag nila nga ITCZ. Pero may ara ginatawag na monitor kag nakita ang pag-asa active tropical cyclone. Ara pa sa sagwa sang Philippine Area of Responsibility. Pero ini nga hapon nanging tropical storm location ang iya sini nga kategori kado ara sa 1,430 kilometro east sang Northern Luzon. May dala ini siya nga maximum sustained wind. May dala nga hangin nga 65 km per hora. Lapit sa sentro, kag may pagmulumadlos nga nagalabot sa 80 km per hora. Southwestward ang yasining nga direksyon. Na may kadasigon nga 10 km per hora. Ang area sang Caraga, Northern Mindanao, Zamboanga Peninsula kag Davao Region, angkon ini sang magulugal umon nga kalangitan, may paglapta-lapta sang ulan, may dala nga pagpulo panaguob, pagpulo pangilat. Dalagya po rin na sang ITCZ. Ang impact siya na diyang balantayan ang posible flash flood, landslide. Sa area sa Metro Manila, ang iban nga bahin sa ato sini nga pungsod, ang weather condition ti portion nga magulugal umon. Ang kalangitan nga may dalaman nga pag tulutalhiti kag may paaman nga pagpulo pangilat. ITCZ kag localized thunderstorm ang dala sina sa mga lugar nga may katulad sini nga lakat sang panahon. Ayos. So ulo aligmat ng ta. Kaya mo na rin sining ko balang ko isa ti sa ubos siya wala ulan. Pero sa baba bukid, puwerte ang ulan. Kung sa kakibot ka lang, gulpil na magdalo doon ang tubig, maling sa kabukiran, maling na kung hindi taob, pagsugata ang tubig sa baybay nga taob, ang nagahara-hara nga tubig halin sa kabukiran, dalas ang ulan. Resulta sina, baha naman. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Antes sa ito check ang mga report na gikan sa ito sining mga correspondents. Standby sa report ni Aksyon Nelson Pateño. Standby sa report ni Aksyon Roger Guti. Standby man sa report ni Aksyon BJ Apasible. Una-unta na ito sining Patrol 1. Ang ito sining Bravado Patrol.
Padayon nga nagalambiyong sa pinakabahin sa atong Dakbanwa sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Ibalong untang sitwasyon sa Bacolod. Miyerkules nato sila nga pagpangalagan. Report live sa patrol. Pagi kay Aksyon Ed na Boso. Gitna ng aksyon, nasaan ang aksyon? Naroon ang balita. Ito ang aksyon. Aksyon. Radyo. Aksyon. Radyo. Mike Patrol, Field Reports. Yari sa Aksyon Ed na Boso sa Patrol 1. Bravo de Patrol. Aksyon Ed, may gabi. Please come in. Good evening. Jackson Eric, sa tanan naton nga mag-action. Sorry. Yun tayo na yung napansin niya pag-wakal. Kaya kadamo, nagbiya sa downtown area. Nag-plastar sang ila niya tululugan. Ay? Sang ila niya hayob Action Eric. Sa mga kauturan. Tanga ari naga-star, kag ari naga-tulog sa higad sang dalan, particularly diri sa may downtown area. Nakuha Manila, napangitaan Manila pagi, pinakalabay kadi Action Eric sa dalom, di ba la NPC building? Oo. Di ba la nagligwan na, di kay ginakasto ang mga concrete nga mga sugpon-sugpon to sang naghalin nga restaurant. Oo. Subong niya, may mga dalagkuan nga paglabay namon, yung Papak Nixon, may dalagkuan nga mga payong, kag may mga trapal, kag may mga tela, nga gin sugpon-sugpon, para may ara sang tululugan, kag tiniran, ang isa naman po kapamilya, para makapahuway-huway man sining gabi. Di ka lugar na? Diri sa may dalong bakapuan bala Action Eric sa may Oo. NPC building. Okay. Diri ginadate sa palibot sa Sa may Plaza Mart. sa may Bay Center da? Yes, correct. Sa dalom Halinan. sa dalom sa Bay Center da? Hindi, sa dalong sang NPC building. NPC building na ton da? Oo, yes. Sa ginhalinan bala sang Gerald, Ang Gerald suway na nada subong? wala na. Lugar Ay. na sinari. Sige, guba, daw yung sugpon nila, nga mga concrete, nga mga para sa ila, tong restaurant, nagliga, tihawan, na ginadang area. Ay tuod. Kadakwan, Di sila sa ilong Geralds? sa sumag, sila nagsaylo. Sumag sila. Yes, Okay. So, ang bilin da MPC building, nagila na nga ng MPC. correct. Di, kung adlaw, ligwad as dalom, pagka mo ni hapon-hapon, may naga-plastar nga magpamilya para makatulog ang sinerik. Mayroon na kundi mag-ulan. Ate, nang duwa man to ka dalag ko na wala nga payong. Payong sang? Ang dalag ko na wala nga payong, walang pang beach payong na wala. Oo, may ara sila dala. Lapas na wala. Oo, amo na yung butang din nila. Te, hindi sila basa? Yung butangan trapal pag yung tela. Kung mga tulo-talit, silang gawa, ito hindi lang sila kabatsyag. Pero kung bugos-bus ang ulan, kaguyok sang hangin, ate, pihogid ang Pulao, Manila. Ate, alsa balutas la guro eh. Ate, amo kita sa Eric, mayo na lang yung sila ganin, may tulot-tabot-tabong di. Oo. Diba nga naton yung mga katuran sa ulungan lang, sa palibot sang Plaza Mart. May karton lang yan, ang Oo. dinigan, okay na. Ate, ang palibot sa Plaza Mart, kulibuto mo bilog na. Way sa may nagatulog na da? Meron mo? Damo, Action Eric, nagatulog. Yung mga, isa na din sila ka Siguro. komunidad, dugay-dugay, tulog paray man sila. Siguro nga tululog da, mansig may mga lugar man na siguro nga hindi ka niya maglapaw, kaya ako na tululugan niya, daw na bala. Correct. Kinatol-tol din nila kada gabi, kay Oo. mansig butungay man sila karton. Ano ganyan ba sa pamilya, diya sa dalong NPC, at least may payong pa sila kagtela. Gani? Ang diri sa ulunhan niya, may karton lang, okay na. Makapanghabol, okay na. Oo. Dahiti, ang ilalaman kinanlan, makapahuway sininga gabi. Aga naman na sila malumpat, pang diin naman. Oo. Hindi man na sila Action Eric matamaan, naka-expose sa dalanon. Dahiti,
usually ga-start diyang adlaw sang tawo alas 4 kadamo na gid sa mga nagaginuwa mo. Mm. Basi wala ti ilak isa ginalikawan nga masitaan sila. Kahit ang ginahigaan nila tubangan man sa mga establishment. Oo. Hindi man pwede nga aspal sila kung gusto nila yung bugtaw sila last isang aga, hindi man pwede. Ay, iba niya, nagkakadlawan ng pro, taga City, kung isa, alas 8, harap ko sa kahigda. Tingin na, kuha niya lang gura, sintro ya lang sa dingding bala, at Siling hindi ko- sa bulok. Siling ko nagkahigda, naguro nga adlaw, nagkabugta, guro hang Uber, bablao. Bakit? O kung basi man nga nakapulaw, wala silang gabi, tungod nga sa ulan bala. Oo. Pag wala katulog dayon, pag ginulat pa nga mag-untak ang ulan, antes na kahigda liwati. Grabe, very good like it nga sitwasyon. Action Eric. Kabay pa nga masupakanan niya matamat sa aton sining gobyerno, ang aton sining mga kauturan nga homeless. Kay kabudlay ni Joari kasi sa dalan nun, hindi ka man kasi nga ara sila sigad sang dalan, safe sing Action Eric. Amo na siya namin tagaan, balay nga plano sa syudad nga magpatukon, di ba? Yes! Amo na Correct, correct, amo na siya correct. dapat unahon sa syudad nga mga nagatulog sa kadalan nga wala balay. Oo, kasi siguraduhon gid ha. Nga ang ginhatag istaran. Estaran, di Hindi pag-ipag, kay baligya. baligya. Oo. Kay baw, amo nagsabi lang katagaan sa gobyerno balay, tapos ang balay ibligya man, ang duta bligya man, oh. Oo, kung gusto nila, iprinda lang lanay, Oh. Kaya para nga may balikan pa sila kung binasulain or magsukakay na sa ulihi. Hindi pa sila matamaan sa balon na naging parenta. Pero amo na di Action Eric ang sitwasyon sa downtown area. Kagati, dumasakit mo labuot mo makita mo nga ikaw pagpuli mo karon humok nga foam ang imo sining higdaan. Sila do tulog manok buro Action Eric kay sinali may lain ulo ang ron kag binuno da sila Gani. ginhapit mo daw sila kayong buslutan ng kilid. Oo. Te- Amo nagatulog sa downtown area, kapindis-indis, bila sa may tubang kasimbahan da katedral, no? Yes, oo. Ang naipag sila tubangan katedral, kay may harayan sila yun mo. Ay lang ang mga inalara sa may railings. Oo, kay ti amo wala ning inoras kay Sempo Action Eric. Oo. Na makahalay-halay sa ila ng mga linabhan kay tito kalalaw ay nung idang tanawon da kon aga pag mo sigado nga sawayon sila sang aton sining otoridad. Basta ginakaiming Manila nga Sempo tigpahuway sang kalabanan para hindi papanglaba? na sila obstruct. Pwede ka pang labagan nila mo, iba ka pang labagan sa igad sang kuan mo railings. Oo, kapang laba kay Tubang na may public plaza, may CR na mo. Nagani, tapos dalas lang pangalay na linda. Oo, pwede. Tapos, mo na alibot ka pa sa may downtown area, mo na ang sitwasyon, makita mo, paglambot mo naman di sa Lacson, Action Eric, Oo. alive na alive naman niya ang aton nga mga ka-aksyon, especially mga kabataan. Kahit do amatamat na back to normal, nag-recommend na sudaan ng IATF nga for the last quarters ng tuig, base Dahil na kinotod sa Action Ed, din kaplanong gobyerno to nga hindi na maging mandatory, no, ang pagsoksok sang face mask, no. Even ang presidente si Bongbong daw kumbinsido sang recommendation sang IATF nga hindi na mandatory ang pagsoksok sang face mask, no. Action Ed din. yes, correct na Action Eric, tibalaan ka lang na. Kung ano ning wa naton, importante ay ATS na naman bakit kung madumduman muli ka ng ginalalit pa na ang province of Cebu na nagpagwa si Governor Gwendolyn Garcia sang iya yung mando nga hindi na kinandan magsuksok sang face mask. Subong niya, ay ATS na mismo nag-recommend. Kaya posible na ano na lang voluntary na lang pagsuksok sang face mask. Correct. Sa mga open area. Kaya matamat na ginagabalik sa normal ang tanan. Same goes man sa mga ka-action bala naton nga mga naganegosyo. Kahit pwede na sila sa alas 10 kung Friday night or Sabado night, pwede ka
extend as katungang gabi or mintras kadto Oo. may ara sang customer para kabawi-bawi man sang ila sini nga ginansa. Oo. Importante pres diri sa dalan Lacson kita uno sa aton live ang pulis nato nagalibot gid Mm. para kay mas ginpasangkad pa ni nila action Eric mo ang Police Visibility Patrol Correct. para nga malikawan nga maluntad naman ang mga kumaga in layman's terms pa sa aton abi mga kaladlukan nga nagakatabo diri sa palibot sa syudad sang Bacolod, especially Mm. nga fast approaching na Action Eric ang Mascara Festival. Correct. Sige na expect niya kung si Colonel Marker pa na Surya Taligad ginapreparahan nila kag well planchado naman ang security plan. Kay kabalo siya kadamo mismo sang Bacolodnon nga maginuwa ni sila kag sa ka mga panimalay Mm. kag subong man madagsa ang turista bangod man sa nahiglaw wala sa ginatawag nga Mascara Festival. So sino wala makmo 2 years sa Eric wala naka-celebrate sang Mascara. So, for sure Mm. kadamo ginisang uhaw Correct. sa sinadya nga ginatawag. Tanawon ta niya, kay lapit naman lang dayon, hindi mo lang mapiyaran gani Jueves na buwas, so kadasig lang bag-ulap talaga na kanta sa Berman. Pagkadugay matapos na ning bulan sa Setyembre, Oktubre naman dayon Aksnere. Mascara Pero sa yes, Mascara Festival. Balik yung home daan. Mabalik yun yung home taya. Mm. Kag kabay pa ang inaking kabulo kung ginapangayo sa mga negosyante nga nagkuha sang kiosko sa mga Mascara events. Hindi lang yun mag-ulan. Nan. Kaya kabalo ka naman yung kada Oktubre. Gaulan. Nagaulan-ulan. Oo. Kaya good luck na lang yun. Doon di sila kabawi sa 21, 22 kadlaw, no? Oo, correct Action Eric. Ambutan na naman ko to. Bagla si Action Bill kung tagpila subong ang kuhan. Usually, napabalo man na mo. Galing kay matay ko gani kuno do sold out na. Oo, dasig Action Eric na sold out ang kiosko sa tanan. Oo. May Lacson daan, may Plaza, may Panaad pa. Sadya-sadya gini, masala-sala gining kawo kung diini sila malagaw. Pero importante, halong-halong nagit tanan na oras. Kasi sinadyara lang na daya mo. Correct. Importante, ang safety with Action Eric sa tanan nga tao. Observation report salin sa patrol, Action Idragoso, una sa Balita sa Action sa Bacolod, Action Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kinaksyon din na boso reporting live sa Patrol 1 Bravado Patrol. Padayon pa nga nagalangulag sa pila ka bahin sa Metro Bacolod. Nagabulubantay sa sitwasyon sa Bacolod. Balikan talaga karon sa action din na boso sa balik niya sining nga report. Sa balik niya sa papalagad. Sa last kag final stretch ang atong sininga palatuntunan. Ba migo ko ga pa-check attendance si migo ko Bob Brancha. Wow. Gabi dira kay Mr. and Mrs. Bob Brancha sa barangay Villamonte. Ang LTO chief sang 3rd District sa EB Magalona. Kamonitor mo sa aton si Mr. Rio Bentampos. Pwede na kamunta ka pa kuan gali. Pwede na mo kakwa da student permit. Available na sa mundara sa LTO EB Magalona 3rd District Office, no? Ngitaon nyo lang si Kwan. Ngitaon nyo lang si Toto Bob Brancha. Kay ara kita sa mag-accommodate niya sa LTO office sa EB Magalona. Si Inday Mary Graso, si Inday Rainy Leofil, si Bibing Ramos, si Tessie Galong, Tatay Teddy Tota Ayan J, kag Mikay, kamonitor gid si Inday Rona Rihida Traba. Si Engineer Emmanuel Mawi Miraflores Cuales,
monitor gid sa aton tami lang si Engineer Arthur Normandy sang Barangay Takuling. Si Romeo Villasor pa-check attendance magani o. Si Kagawa Juscoro Silva and family sang Barangay Zone 5 Morsha pa-check attendance lang alin na kay Migota JP Ahina. Ang resulta karon sang STL sa tatlo ka draw i-recap na karon ha. Ang mga nagataya sa Mega Lotto 655 or 645 kag 655 nga loto lawagon taman dugay-dugay ang resulta. Ayos. Sige. Check na lang ma-report na gikan sa atong cinema correspondent. Una-on ta report gikan sa First District, ang area sang Toboso, Banwa sa Calatrava, kag syudad sang San Carlos. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol Field Reports. Ari sa aksyon na Nelson Pateño, line number 2 sa report. Son, may gabi, please come in. Yes, aksyon ka ng gabi kag sa aton sininga magka-aksyon. Daw mayo ng imo kondisyon, daw ay ka na ginaubo-ubo. Medyo gamay may ara pa pero hindi na gidya sa masupog bla. Paras to ko gabi ito nga daw ka katulgid. Oo, mo gani daw ka katulgid bla. Ti subong daw okay na. Daw medyo okay na ni siya. Very Hopefully good, very basi good. sunod na adlaw la na ni. Kabay pa. Oh, no, kay ti istorbo. Hindi ka na magsulay-sulay. So lang, gusto sa tulot talitim na gusto mo, chimpo bla. Mo gani ang tapos na mamalahan ka bla sang Balas mo. bla. Mamalahan ka sa balas mo nga natuon sa electric pan. Na sigurado, ubo na. Sigurado gidya. Tiyan mo na nga lesson Tapos learn. Di ka magpa-electric pan tayo kung ginot. Oo, mo gani man. Hindi pagtaya ang likod mo sa electric pan, kay ubogin ang resultas na. Umatipo ng ubo mo ka tiga ipagwa. Ay, natural eh. Oo, Tiga ganit mo muson ka, nang ubo pa. hindi mo. Tuod man. Ang ubo lang nga tiga-tiga, katagal-tal. Sakit-sakit ang imo tilao. Oo, daw tilaok mo blag katul blag. Nan, Batsagon mo gid mo. Nan, amo gani. Daw kadalom gid do nami na ba nga palawon sulod mo. Do namin bla lokito now. Kito no. Kaya daw Pero ga- by the way, lapit na gid no anniversary mo na. Anniversary? Oo, sa 16. Oo. Tibitado ka to, basi kung may mga friends ka da nga mahagad mo, kung dito, yawat pa sa akong binta to. Ay, bisan di mo na iya paghihagdahon niya, makadto na iya Nanti mo na tayo, magpakatuntol. pero bahay pag ikaw mga ngagda kapag hindi, sa mga friends mo na bla. Oo, at matik na iya. Oo, sa 16 mabuton ta ka to 16 ano nang adlaw ka na? Biyernes. Bernes. Gagara si Madam da, ni mo, si Madam Josie, bla, ni mo ti makwata to kay aksiyoneri ko, baka dugang-dugang to binta siya, 16, no? 16, Biyernes na, may gamay ko to nga ulo acoustic ko, Mo gani. Man daw, magro ma-apply ta da sungir ay. Hindi na. Sobra-sobra yung may stroke ka na, masingir ka pag hindi mo. Yatag na sa ibanda. Di man imo ka paningyawat ang imo na yan. Mga aking na si Madam Josie, kung imo yung sobra-sobra na imo yung payang ano nang imo yung yatag sa ibanda. Rakit. Tarang rakit-rakit na hapaan mo pa, na ano na imo, hindi na naman. Yatag sa ibanda. Kaya ka tagbawan, no? Hindi ka da ngayon, kaya na ikaduga lawas, madugang, panang ubo mo na da. Mo gani, man. Kaong Sige ka. ka sabaw. Kaong ka na nakahigop ka na sabaw sa ginje, Mo na yan. Sa Biyernes hindi ka malipat, 16 16, sige Wala po ta Biyernes ni, daso nga Biyernes. Oo, testingan ta. Kaya dason pa man to nga Bernes mo. Gani. Tigo, Makapro-preparar ka pa na da gamay. Oo, kay ti, ano mo. Dala to lang bata, mo to lang doa kabilog nga magkaom la do, madaran ka magkaon, kaya wala untat, ano? May mo to Hindi makabataan lang mo kay duwas la dalon ta da. duwas la parang do damo binta ka may kaon na. Uy, may ara na gid libre pa nga daan to mo. May ito pa to, 3-in-1 mo. Oo, 3-in-1 nga daan. Namo na tirada. Oo, hindi lang tanay bakit ka daw lagi tanay. Diri lang tayo matirada sa mga 3-in-1 blayaw. Kaya at least libre, tatlo, libre isa. Oo, libre isa. Namo na tirada da. Oo, pero base kung
ara man lain nga putahe siguro nga may discount na okay gina iya. Oo, hara. Oh, Ikaw pa ya. namo na iya. Ako na bala. Oo. Gusto mo? Ha? Ha? Tigiga hasta midnight now. Oh, hasta sa midnight. Kaya may koste ko. Tagani hasta sa kagahon, ha? Oo, mano. Ti si commander ga pamati to. Ati si Madam Josie, way na problema. Kay may mansion ka man di sa lihis. So, ito yung magabihan ka. Rikta lihis, eh. Oh, basta magkadto da overnight gina. Natural. Kay kabudlan na magbiyahe ka pa nga gabi, na. Oo, hindi. Tapos busog ka pa. Adlaw Sabado. Tapos busog ka pa. Usa kung busog, katuyo ka na mo. Amo gani man. Kag no. nami gina lagaw-lagaw da kay 16 dan. Oo, di si Sasha da. Ano ti timing na kay yung sweldo ginao 15 Oo, wibe 15. sweldo. Oo. Di may bilin pa man na sweldo ni mo na guro ah. May bilin pa kay ti subong ang Botsulingon nga i-budget mo nga darang 16 na ya. Ati Budgeted na ya. Nubong Mayo, nga budget tagan guro. sa Mayo lawas, Nubong nga budget guro sa ka 5,000 guro okay na. Ay na. Oo ah. So kagamay mas naman. Pakdulon ka gini Marie Josie sa ubram ng gamay-gamay na. Oo. Wala pa na guro bayan pag Gamay guro ang di mo kaon. wala po to sa. Wala po to sa. Ito sa bagay, ito may ara man take out eh. Mo gani na putso ng sobra. Oo, natural. Kay kanugon. Ginabayaran. Basta kung ganahan kapag matistingan mo dang lain-lain nga mga putahe, alangan mo na karon nga babayan, putso ni. Natural. Oo na. Sige na, kito ginalingaw mo. Kung balita mo da? Ang balita, dito preparar gidang mga subong. Ang mga mahilig magsugal bla. ngaw? Kay puwerte ang crackdown subong sang Police? Philippine National Police ang hasta hasta madalahig pa niyang paway damang mga gamuni. Ati, iti may taya man ang paybag damang mong. Oo, mo gani. Ang away gani kalabog-labog, ginapustahan pa eh. Pagit na. Butangan na bala ka kapunta ka silig, no? Oo, correct. Ang magkaya na, perdi mo. Oo. Mayara pag kita ka ng subay nga itom. Ang dako? Oo. Ay, nang antik? Oo. Ginapaway mo na. Atod ka? Wala ko nakita ya. Oo, nakita. Nakita ko lang yan, kuhan, ang labog-labog. Oo, ting labog-labog yun. Ginapaaway nga, ginapatangan sa ang pakpak, kinahumlad ng lahi, lapakpak na, kapatangan ka, punta ka silhig. Oo, kasilig. O kag Ipiton muna. O makuha sila mo, maawa na sila mo kung ang una matumba, amo na perde. Nanti sa batawa naman niya, sa damang naman niya, ang maputos ti perde. Perde kang mahulog eh. O isa pa ano ka ang mahulog to no mo na no. O isa man na mo tatlo ka mahulog. Oo. Ti perde ka na. Perde na. Budlag ko man na blang pustahan ay. Ay dagko pa na. Kay iba na gani kabalo kang iban sina may ginakondisyon man na nila mo. O iba na pakaon, ginalubong blas duta, paluo. Ang ina. Oo, Ako niya damang. niya ginapainom sang dextrose. Ano? Pinom sa dextrose. O ginapainom nila iba na ginapakawasang gatas, ginapainom gatas. Tapos wala ginapakaon. Muna ginatawag nila nga kuan, nilang ginapagutuman bla para nga pagutuman mo para kita bla kontra kaunon diretso. Na pinaluo. Ang term nila pinaluo nga damang. Kaya mo nang isog ng mga damang. Subong may mga damang na sa inyo nga pangwaaw? Ti wala pa man. Pero hindi na pag iba na kay dakbo na ka pulis. Kay ti subong mo nang order mo. Oo. Sang National Headquarters gidya nga ang tanan nga mga all forms of illegal gambling Dakpon. dapat dakpon sa aton sini nga mga kapulisan. Una dire ang siyudad sang San Carlos, ang kapulisan nato nagpatigayon sang operasyon sa may Urban Phase 4, Barangay Rizal sa San Carlos, dakpan dire. Si Jose Ariel de Lima, 52 anyos, may asawa, kag isa ka government employee. Uy. Sa Barangay Rizal, Sus. sang San Carlos. Diyos. Ang upod sini si Christian Ali Alfaro Florinda, 46 anyos, soltero, kag residente man sang Barangay Rizal. Si Ronald Bahuco, 55 anyos, may asawa kag isa ka tricycle driver. Kag ang ikapat diri action erek si Jorek Cantero,
48 anyos, soltero, kawalay trabaho, lunsay pumuluyo sa Barangay Rizal, siyudad sang San Carlos. Okay. Sagit isa nga pwersa sa aton sini kapulisan sa pagpamuno ni Police Lieutenant Colonel Jesus Bisahon, Oo. Junior upod ang platoon leader nga si Honso Desierto sa Negros Occidental Police Provincial Mobile Force Company, kagasubong man sang RMF B6 ni Lieutenant Roy Kumpi, kag Maritime Group, nagpatigayon sang operasyon sa batok sa mga illegal gambling nga nagresulta sa pagdakop sang 4 ka mga persona. Ini sila ang nakuhaan sang baraha nagampang sang pusoy. Diyos. Pusoy mo na subong gahaydantik na ni Slasbong. Ang pusoy, empleyado ka sang syudad, kaya ang pangapay mo pusoy. Basta lingaw-lingaw, kurnisa na tayo mingan. Sobra naman nga palinghawat. Pusoy, kaya mo kagabra kay mo sa gobyerno. Oo. Ang piyansa sa dana, 30 mil. Oo. Te? Depende sa kung ano nga ano eh. Pero kaya mo ng barahan niya, mga major, 30 mil ginayang kwansi na. Oo, pusoy, Pensa? ang ilang nga ginahampang, hindi pwede mapusoy ka, tatlo ka mo, kahit kung tatlo ka mo, tong hits na yan. O kung 4 ka mo, di pusoy. Pusoy. Problema, dire, kung patawaron isa ni Mayor, Isa pa na, kasi mapiktuhan Agustino mo da, ng kay trabaho government mo na. employee siya, nadakpan sayaw, dito sa Kitkitrias, di wa pa sa ubra. Tama Ano ko yung na. problema? Kagang nakuha sila action Eric, actually, isa man lang kasit kabra, kag 317 pesos. Nga taya nila. Titi sa karon, araday, Kitkitrias sa San Carlos PNP. Ate, ulat-laton ta kay isa ni Kasimana nga kampanya nila, sige-sige kuno ni. Pwerte man din nakpanay di sang motor. Wala sa oras, aras to nga dala ng pulis. Ati may gina kay isa daw motor nga wala man kulang papilis. Mo man gani man. Ibang gabi ay motor wala lisensya, may motor kulang sa registro. Wala ORCR. Correct. Mayara pa kita motor nga ang hunaya daw traktura. Ng Okay, mga mapler dako bla. pipe blana. Mapler. Ba? Sus. May man na kayo mga pulis na kapisan man na kagakampanya mo sila. Amo gani man. Kagati, amo nang ginabantayan nila. Hindi sila basta-basta da nga pagpataka, padalagan, mas dalan eh. Gani. So, amo na yung action Eric. Ang pila ka may informasyon balita naton. Congratulations gali sa kay Lieutenant Rinibo Eduardo. Oo. Siya subong ang bagong YC. Sa diin? Chief of Police ang Tubuso. Kuya tay. Kuya, ta sa mga YC. Oo, siya subong YC. Ang chief of police din kadto. Aranadas Province. Oo. Ano sa? Tapos ng tour of duty. Kura mo. Mataylo na siya. Ginrelieve na siya. Aranada si Police Captain Paul Kenneth Magan sa Nokpo. Sa Nokpo na siya. Oo. Tigaton kuya sa mga YC da sa Tubuso. Tubuso. Mga YC subong de. Ati, very good. Kapamati gid sa saton. Ti suportahan ta kina kuya ta da. Ati wala na yan. Matik na yan. Ga monitor sa subong nga gabi. Uy, ang Tubuso, Calatrava, kag San Carlos, diyo, mga kuya, tanag. Kada gabi na monitor na isa, regards ang kay action ni Rick, Ati, very good. Ti, sa kuya ta da sa Tubuso, sa Calatrava, kag sa San Carlos, Ti, wala agad sila ginatananda. Kupura ta ng kuya, ti wala na problema sa mga balita da, kay una kagit permida. Correct. Kung kisa, masunggod ka pa, mga ayo pa pasensya. Kung mauna, ang ibanda ti patay. Patayuya. Sige. So, next on Eric, ma-report ka madulo naton karon nga gabi para sa aksyon na Night Patrol. Nelson Patinyo na sa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radyo. Salamat kita, Aksyon Nelson Pateño, reporting live gikan sa 1st District. Sa mga taga San Carlos City, Tubuso, Calatrava. Halong-halong ang munta kay aton nga mga kapulisan subong nangin agresibo sa ila kampanya kontra illegal gambling. Basta may pusta, illegal gambling. Halin sa 1st District, sailonta sa 2nd District,
Mga natipon nga aksyon balita ni Aksyon Roger Gotiv. Area naman sang Cadiz City, Escalante City, kag syudad sang Sagay. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, aksyon, radyo, aksyon, radyo. Action, Night Patrol Field Reports. Ari sa aksyon Roger Gotiv, line number 3 sa report. Jeremy Gabi, please come in. Action Erek, mayong gabi kag may gabi sa aton mga kaaksyon sa mga balita gikan diri sa may norte nga bansang probinsya sa Negros Occidental. Mao nga amon Action Erek karon nga gina bulubantayan man ang nagataka nga COVID-19 Uy, sa syudad sa Cadiz. Action Erek tungod kay ang nakakasakaton amon diri nga face mask. record naglambot na kami sa 19 ka mga 19 ini ka mga kaso na kaga nagdugang pagid bala man halin sa tong nagligad nga semana 13 lang pero karon nagsaka-saka pagid Action Erek ang kaso sang COVID-19 diri sa may siyudad sang Cadiz. Pero padayon man di sa gyapon ang pag-implement sa mga safety protocol sa diin Action Erek katubalang pagwa nga executive order sang alkalde gin dula na ang mga non-essential nga mga kayuwatan sa tagsa ka mga purok barangay, ang mga especially ni mga binayli nga hindi gid pwede nga pagpatigayonon kabay pa nga hindi na lang magduga nga kaysa subong wala pa man gani naka-post ang bilis Cadiz ug yung kadisnon sang panibago kag update pagikubalano ang karon iya nga adlaw Action Erek. Sa pila naton ka mga balita, ang panahon ta diri karon daw matulotawhay man way man sang kun ano nga wala man sang kun ano nga senyales nga magulan po kalabanan Action Erek sa ara sa gyapon sa kagahon ang pagtupa sang ulan. Diri kita sa aton sini nga mga police report sa bahin sang kampanya sang kapulisan sa illegal nga sugal maisa diri nga gindakop nga nagapataya sa ngay alay bo galibog ulo tan Action Erek may alay pa ya Japon. Gindakop ini siya sa mga katapos sa kapulisan sa bahin sang diri sa bahin sang merkado sa syudad sa Cadiz matapos nga nagakolekta pa sang taya kagamot kundi nini gina remit ang iya sini nga mga nakolekta nga mga pataya sunod sa report nga halin sa sining unified nga bangka sang Hayalay. Now gidakop diri gikilala kay Romeo Palang Lamas 23 anyos sa edad sa soltero pa kag residente iya sa Hacienda Maya sa barangay Kabahog suno sa report diri ni syudad sa Cadiz sa barangay Kabahog suno sa report nga ni siya ang nagbayolar sa Republic Act 9287 ining illegal number games nga mas kilala ini sa Hayalay. Quote on the act ini siya nga nagakuha sang pataya kag na-recover ang talisit nga may different combination sang mga numero na recover man sila sa iya ang kwarta nga ginakabig bit money pero 56 pesos malani kag ini siya ang detinado karon sa bahin sang Cadiz City PNP. Depende ni kung bala buwas i-file ang kaso sa iyo kung basi irregular filing na lang ni kasi mga stress na pasado sang hapon ini siya gindakop Action Erek. Now may gindakop pagid nga mga kaneo mga nagampang sang baraha ang ilang ampang 41 kag pa-speed ay pwerte nga mga abilidad. So ang ginakop diri sa operation sa kapulisan kay ini nga operation ginpatigayon ini sa bahin naman sang ining
ang lugar kasi din sila ang ginadakop mga tres pasado man takna sang hapon diri sa barangay sa Purok Bougainvillea sa barangay Kaduhaan, siyudad sa Cadiz. Ang ginpangdakop action Eric amo sanday una gini babayi gini ang gidakop Melanie Damasco 50 anyos sa edad. Wala sa bana. Juji Ann Santillana, 25 anyos sa edad, wala man sa bana. Melanie Siles, 49 anyos ang edad, may bana. G. Valdez, 56 anyos sa edad, may bana man. Jessa Santillana, 45 anyos sa edad, ini may asawa. Tanan residente sa Purok Bougainvillea, sa barangay Kaduhaan, siyudad sa Cadiz. So sa report nga ini ang ila sini nga violation niya sa paglubag sa PD 1602, Presidential Decree number 1602, pinagambang sila sa baraha nga 41. Ini ang gindakop kag nakuha ang baraha ay sa kaset nga ila sini nga gamit sa pagsugal kag subong man ang kwarta nga pila ni ay 115 pesos. So muna ang nakuha man sa kapulisan kag ini sila ang karon ditinado man sa bahin sang Cadiz City PNP Custodial Facility. Posible buwas iga-release sa action Eric tungod sang prescribed of detention nga hindi man nidayon sila ma-file sa kaso pero ginapasaka gining kaso sa kapulisan sa isa ka ginatawag nga regular filing. So far mo nga tumadulong nga report kag matol tawhay man ang Kundring Area of Responsibility kagabay pa nga mangintayo yon gidlang action Eric. Pero na to ginatamyaw kay nagapurukuro kin kada gabi. Si Major Nelson de la Cruz, may kabigi kay Police Colonel Calixto Mabugat. Amo manda sa kay Fiscal Benjamin Maido, kag kay Ma'am Lina Maido, Ciudad sa Victorias, kay pamati. Masila diri sa Ciudad sa Cadiz, pamati. Mandi si Totol Jules Ributon, kag si Migo Lando Macruyas, Power Dreamo. Kap Madel Diaz, kag si Mr. Jonathan Diaz, si Totol Joel, kay Daibasan ko, kag Migo Nonoy Manggubat. Nga nagapamati action, Erika. Para sa Action at Patrol, ini sa Action Roger Gutim nag-report. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action! Radio! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kita Sir Roger Gutib, gikan sa 2nd District. Sa kumundak pa na ito, Panahoro. Ari man ang balos ka report gikan naman sa 5th District. Mga tipon nga aksyon balita gikan kay aksyon BJ Apasible. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action! Ice Patrol Field Reports! Yari sa line number 1 sa aksyon BJ Apasible sa report. Jay, may gabi, please come in. Mayong gabi aksyon na Eric no kagati sa aton sa ninyong mga suki ng mga tagpalamati no nga nagalataw sa aton pinagi sa Facebook Live and of course at the same time no sa ilang salitag sa mga radyo so mayugid no nga pagpamati. Aksyon na Eric medyo masubo-subugid no ang aton sining nga balita sa sining gabi matapos nasapuan na lamang ang isa ka panday sang iya sin nga mahimata nga nagahigda na ini sa salog sang iya puluyan kag wala na sang kabuhi sa may bahin sang sitio Bukbo, Barangay Canmoros sa banwa sang Binalbagan tagtandas 10 sang aga kahapon nga adlaw Setyembre 6, 2022. Ginkilala ang biktima sa kay Ramonito Francisco, 56 anyos, nagatrabaho bilang panday kag residente sa nasambit nga lugar. Suno sa report sang Binalbagan PNP sa aton ng siling pagpakig-angot sa ila nga nakalabay ang mga himata ni Francisco sa iya siling puluyan kag diri na kag nakit-an ang biktima nga wala na iya sang kabuhi. Suno pa diri sa pagresponde sa mga katapo sang Binalbagan Rescue Team diri na kag nakumpirmar nga ginbawian gid sang kabuhi ang biktima kag ini ang ginapatihan
nga nakuryente. Dugang pa aksyon na Eric sa pagpadulong sa mga otoridad sa lugar. Nakit-an man nga may ginauyatan ining si Francisco nga isa ka electric extension nga tiyan mo to, no? Patihan sa aton sila mga otoridad nga amo ni ang kamangdanan sa iya sila nga kamatayon matapos ini siya ang nakuryente. Aksyon na Eric. So far, amo ni ang madulong nga balita para sa pagpangalagad sang Aksyon Night Patrol. Ini ang inyo ka-aksyon sa Quinto Distrito. Aksyon VJ Apasible. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat gid aksyon BJ Apasible gikan sa 5th District. Ante sa inyo nga mga greetings sa ato sa nga Facebook Live. I-recap ko anay ang resulta sa STL. Ang first draw kay na 2033, 2033. Second draw 6-2, size 2. Kag ang third draw 24-3, 24-3. Ari naman ang resulta sa Lotto 645. Jackpot prize wala sa mga nakakuha 26.9 million pesos. Resulta 645, 24, 10, 11, 5, 31, 4. Again, 24 10, 11 5, 31 4. Resulta naman sa Lotto 655 jackpot prize wala sa mga nakakuha. Ay, puwerteng takuha ho. 141.4 million pesos. Resulta 655, 36, 6, 7, 33, 38, 39. Again, 36, 6, 7, 33, 38, 39. Ayos! Sa aton nga mga greetings, may gabi dira kay Madam Jinky Jalagdon. Ginatamyaw lang ang iya pamilya dira sa DSB, Barangay Pandanon. Jinky Jalagdon from Arizona, USA. Alex Montesa, may gabi igid. Kay Fernandez L. Eric, check attendance lang. Si Rodel Zagiri, araman na. Shout out lang kay Joel Maratas sa Bugias. Joby Ribadomia Bugias. Naga-monitor gid sa ato, no? Sa San Carlos City, ara si Renante Arvillar. Tamya ko lang a conference, si Josepina Locsin Hinirato, sang Barangay 7, alin kay Narisa Ruiz Ilare. Sa pamilya Kayunada, sa Isabela, kag bugos ka pumuloy sa Isabela, ginatamya ka mo ni Carlo Kayuna. Bao ka paurok-urok pao. Jocelyn, may gabigid. Tamya ko lang bana ko si Romeo Pilia Jr. Sign on to sign off halin sa kay Manang Linita Pilia. Nanay Banjilin kag tupad balay ko si Bibing Artos sa Puro Kaysano, Barangay Alihis, Bacolod City. Ang panamya halin kay Evelyn Sinaon. Si Madam Marcia Coral ara gid ho, dapat check attendance lang. Sa may sitio ang Bakan, San Enrique, pamilya Villalba, si Jofir, si Roland, kag si Johnny Taglorin, halin kay Joseph Pacifico. Mga taga Phil Power Group, main office Bacolod, kag sa mga taga Minas Sipalay, ginatamya ka mo ni Migota Pablito Benedicto. Si Karen Miraflor, check attendance lang. Marilo Travilla Katinoy, kay Star kag Doc Matt Mayo, dara sa Minnesota, USA, pa-check attendance man. Sa Kabahog, a family sang Cadiz kag Manapla, ginatamya ka mo ni Rara Kabahog. Sandumanan, ara si Roberto Hirapusco Caraballo. Inday Blasa, may gabi kay Alan Atilano Takapan, araman.
si Dilasan Arvin, check attendance man. Si Janie o Caesar. Sa Hacienda Lugway Silay, si Mario Olvido Aquisa. Kami man si Rimali. Nagkapamatigid subong. Lioma. Jelmore ang Panamyaw. Robin Villanueva, kapaurok-urok man sa may Corbada Planters sa Barangay Cubay, La Carlota City na kay Ana Disales. Kay Mr. Mrs. Leia kag Donald Kabasag, mayang gabi. Tamya ko lang nila si J. Regidor kag Jonah or Jonas from Muñoz, Quezon City, Man Ambahan. Rolly Lorayna, ang damang kag manok isa lang na bulong ginakondisyon. Siling ni Toto Rolly Lorayna, gampang rumanok kag damang ni Toto Rolly ay do abot ya. Toto Fernando Bongbong Narciso, da may gabi. Taga Mandalaga, naglis Toto Rolly Lorayna ho. Sa Kabugwason, Villarosa family, alin kay Hasmin Bagyo sang Saudi Arabia. Kay Kuya Carl Macuring Jr., mga kapulisan na sa station number 10, may gabigid. Kay Police Major Richard Pajarito, da may gabi man. Sa Talisay, check attendance lang si Vea Amir Monte Carlo. Amaman si Jolie Militado Patrimonio, kag si Alin Mar Linko. Pa-check attendance lang sila. Pa-urok-urok sa Action Night Patrol Program. Sa kay Mila Pilor Primitiva, may gabigid, kag mayo lang nga pa-urok-urok. Pagbalik sa Action Night Patrol, balik ka report sa Patrol 1, pagkatapos lang sa ito importante nga mga pahibalo. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitingkalamo sa mga pasunib lang. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pagbineluhan ay tiro sa mga katapos ang PNP kag PNP. Laro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte
nga ability. Kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nahuya, ako mangulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Ang permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa abibi, kung magdunganay kami sa motor sa complete, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Gawlam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ga online man. Ikinanglan niya man ng cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano. Kasi wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya monitor sa result kami si mama kasi si papa subong ko. Bantayan niyo da kung kapang laba ko, bantayan niyo gidayang ang babatian yung kung nadala kami o kunwais nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagig ko kay basta ko nadala nagig kami nga may gimpamangkot pag daw. Kapag lagid kun online, mas nami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero subong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ulit. Tapos sa mga eskwela. Last time ang na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano kung magklase di? Kung sana ano nang nahuya ako maghulam. Pigado, tas kay ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi hindi ko mapasar kay, wala ko ano, hindi ko permi makamit, tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit, tapos ang connection pa dan permi sa phone, kag hindi ko masyado makita, kay isa blurred man ang cellphone niya, kung ang ginagamit ko siya, wala sa kakulbaan ko permi, basi hindi mo ko madala sa tab, siyempre kay, isang bigado na, basta kung nadala lang ko sa tab, happy na ako. Minising sa high school honors student ka? Yes. Ano kang hatap ang... One. Ikaw ginang valedictorian? Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang kamo ka. Hindi nyo git underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang kamo busilingon hindi na kamo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado, hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela, damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God, may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. Mga ihibalo tungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi sa Hiligaynon gabi man. In English, taro.
Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa madamo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte hard nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, hibaluon no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi pwede makuhaan sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga dahon sang gabi makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani kaunon mismo paagi sa paglaga. Ano ang mga masakit nga pwede mabulong sang gabi? Ang hapo. Ang pagkaon sang unod sang gabi makabuligid sa pagbulong sang hapo. Rayuma. Pwede nga ilamhit o kon ibanyo sa mga nagasakit nga bahin sang lawas ang ginpainitan o ginbulad nga bunga sang gabi. Pagpalanakit sa sulod sang dulunggan, ang duga nga halin sa dahon kag mga paklang sang gabi pwede ipatulo sa sulod sang dulunggan para mabuhinan o kon mapahagan-hagan ang pagsakit sini. Kinagtan sang mga insekto. Ang duga sang gabi makabulig para madula ang pagpalanakit kag pagpalangatol resulta sang kagat sang insekto. Dapat ipahid o ilamhit lamang ang duga sa apektado nga bahin sang lawas. Kabudlay sa pagpampupo o kung pagpamuson, ang pagkaon sang unod kag dahon sang gabi makabulig para mas nga mapadali ang imo pagpupo. Kagat sang manog, ginapahiran sang duga halin sa dahon sang gabi ang kagat sang manog para mabuhinan kag mapahagan-hagan ang kasakit kag pagpalamanog sini. Ang paglupot, maayo man nga makakontrol sa paglupot paagi sa pagkaon sang unod sang gabi. Hilanat, ang duga sang dahon sang gabi makabulig man sa pagpanubo sang temperatura naton sa aton lawas. Ilabi na kung ikaw ang ginahilanat. Pila lamang ina sa mga informasyon nga aton madulong sa inyo na hanungod sa gabi. Mga ihibalo. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama, nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga Syudad San Bacolod. May tubtob lang kamo, las 5 sa hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon, kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability.
30. Action Reports Afternoon Edition, Action Firing Line, kag Action Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radio Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Pabalik diri sa ito babalagad, last kag final stress sa inyo panatuntunan. Balikan ta ato sa Patrol 1 Bravado Patrol. Balikan ta si Action Eden Aboso sa balik niya sini nga pagpangalagad sa inyo diri panatuntunan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action! Night Patrol Field Reports! Action Eden, sa balik ka report, please come back. Action Eric naglambot sa 200,000 pesos nga balor sa ginasuspect ako na sang kahalitan ang gintugas ang sunog nga nagluntad kaina sang aga sa may corner Galo Lopezina Street, Barangay 23, Syudad sang Bacolod. Sa pagpangusisa sa Bureau of Fire Protection, partially damaged ang RG Karam Motor Sales nga ginapragyahan ni Razi Gabriel Karam. Dugang pa first alarm ang status ng sunog kag alas 11:42 sang amuman nga aga gindeklarar nga fire out. Wala man sang may nasamaran sa natabo nga pagsunog kag padayon pa karon ang investigasyon sa BFP ko ano gid ang ginhalinan sang nasambit nga sunog. Balita din sa patrol ang ka-action ni Action Eden Aboso. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Night ka. Salamat kit Patrol 1, there you have it. Nakabugusan nga pagpangalagad sang Action Night Patrol. Miyerkules nga edisyon, liwat ini magatakop, balik ini buwas, same time, same station. Ato sining mapatrol la unit reporters in action nga napalagad karong gabi. Apilisinin nila sa akong amigo, kay Joselito Lito Baba. Bao, kapaurok-urok pa si Migo ko Joselito Lito Babaw. Sir, mayong gabi dira sa imo. Nagpangalagad karong gabi sa ato sining nga palatuntunan, Aksyon Nelson Pateño, Aksyon Roger Gotiv, Aksyon BJ Apasible, Aksyon Eden Aboso back to back sa ato kapiloto, Aksyon Papang Nixon Taho. News Center, Aksyon Andy Pensor Lisay, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Henry Bolgar, backup kay Security Guard Tunog Banwa, back to back kay Security Guard Campaner, with IT Expert Aksyon JM Baikin. Transmitter Control Tower sa Barangay Talok, Syudad sang Bago, Broadcast Engineer Edward Balico. Sa ngalan sa Station Manager, Aksyon na Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong, ang inyong lagad ang kurman na Action Night Patrol Program, sa ngalan ni Chief Engineer Noel Pinalan, ako naman si Action Eric Magbanwa, kasiling adios amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipat natin sa magtulog, magpangamuyo sa inyong pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog ka kwerpo sa Action Radio, Bacolod. God bless the Philippines. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Aksyon Radio.